Un minuto na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution
ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for February 19 to 25, 2023. Sa ini nga ulihing nga Sabado sang Pebrero, si Mr. Totong Villaruz and his dynamic band ang magabalik to give you one great evening of musical entertainment for 2 solid hours nga mag-aumpisa alas 6 ang gabi sa Concert at the Plaza. Sa tion sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Valentine's Edition mugs ang app for grabs sa tanan ng mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Pebrero 26, Domingo. Ginaagda ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang Sunday Mass sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo sang resilience sa aton pagpangatubang sa mga pagtilaw sa sininga tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Balik kita diri sa kahapon naman program on a beautiful Tuesday. Kumusta ka mo dira? Ako. Something happened, balana. When I was on my way here, I am but sige na lang sa lagi sang kape, no. Nasunog ako nga diri nga portion sa akon nga no kay init-init gali, but anyway sige lang dayon sa gihapon ang aton nga pag-inupdanay sa sini nga hapon. This is Tita Regine, welcome sa kahapon lamang program mga kabombo. Kumusta man ka mo dira? I hope no disaster happens sa inyo, but anyway kung may ara man, and especially kung gamay man lang, no, pasalamatin niyo na lang at least gamay lang. So sini nga hapon, we are ready to give you beautiful stories diri sa kahapon lamang program, and I just hope you're all doing good. Kag ara na nga nakaplastar na sa mga in love dira, stay in love. So mga happy, stay happy, and don't forget to always wear that beautiful smile. Kay angayan kagidyo bala katama. So sa sini nga hapon of the night kita mga kabombo, again, this is Tita Regine, kag sa inyong mga istorya dira pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulatin nyo and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Alina, si Kija Velez from the Bombo Music Festival para sa inyo ang ating pambukas nga kalingawan. Ikaw na. Good afternoon. Ka na naman muling kumaputok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Huwag sanang magmadali sa papitigan ng puso. Pagbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y ba el amor
ko tama. Oh, era nagtuya. Tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay? Walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, ikaw na. Sana, ikaw na. Ikaw na, Keisha Velez. Sana. Sana wala na lang ko ng apino. Wala pa ko na first degree burn. But anyway, tuloy pa rin ang aton nga pag-inupdanay sa sininga hapon. And arin kita sa ating first story this afternoon. Kahapdi. This is from Jesusa, Song City proper. And it says, Dear Tita Regine. I'm back again after the absence of more than 2 weeks. Hi and hello to all KLP lovers and kumusta ka man, Tita Reg? I hope and pray that you're always in good health and good condition upon reading my letter. I hope I can also say the same. Tita, every afternoon, padayon ako nga nagapamati sa iyong mga program while resting, kag na-inspire naman ako sa paghimo sang letter. My letter is about my older sister, ika-4th ini siya, from the eldest namon nga utod. Sang gamay siya, tita, ginabilin ini siya sa akong parents sa isa ko kautod, and then, ginbutang niya ang akong sister nga si Deli sa babaw sang kaban. Ang ginabutangan na bala sang bayo, ginpatindog niya, kaginbayaan. Pagbalik niya, nahulog ang akong magulang. Kag wala siya nanugid sa amon parents. Tungod nahadlok siya nga hanuton. Kay wala man hilanat ang akong nga sister, pero sang nag-amat na siya takang-takang. Natingala ang amon parents, nga nagatihin ang isa niya katiil. Kagindala sa manog hilot, tita, kag hindi na mauli ang tulan sa uncle bala, tita. Ti maglakat siya piang gidya, tita. Siya pa bala ang pinakagwapa sa amon tanan. Pero bisan piang siya, maputi, kag manami ang lawas, kag mga 5'2" ang height. Madamo ang naluyag sa iya. Kung magkadto na sila sa binayle, tita, kay 3 na sila, sunod nga babayi, siya na iyang una nga ginapalapitan sa mga soltero para nga magbayle. Apang hindi siya makabayle, kay bangod sang iyang sitwasyon. Nahuya siya, nakadlawan sa mga soltero. Nagabalibad lang siya. Sa ilang 3, ang 2 kuya kautod, tag-isa lang na ang nagapamasyar, pero sa iya, tag-3 na, tita. Ang iya ginkuha nga kurso, dressmaking, kagasta lang siya sa high school, kay nahuya siya mag-eskwela, kay basi kuno kadlawan siya. Pero tita, sa kadamo sa nagapangaluyag sa iya, may ara nagabaligya ice cream, gwapo man tita, gusto namon.
kay libre permi amon kaon sang ice cream. May ara driver sa Plymouth ang nagadulong tubig sa Central. Di ginapasakaya kami kung mag-eskwela kami. May ara nga nagaobra sa Central. Pero ang napilian niya, tita, ang palahubog. Gwapo, abi, tall, dark, and handsome, pero tanan nga bisyo, ara sa iya. Tita Reg, ang pamilya, sugarol, maoy. So, bisan physically challenged lang tita ang amon nga utod, pero manami siya magtahi. Wala kami problema sa mananahi, kay siya gatahi sang amon bayo, mga trahe. Nagapanggunting man siya sang buhok, kag nagapangulong. In short, madamo siya customers. Sa nangasawa na ang amon nga utod tita, ginkasal sila, kag sa amon sila galungon. Na-notice ang father ko, nga wala na yagobra ang akong bayaw, gasalig na lang siya sa amon. Ginapakonduktor man siya sa amon nga jeep. Tita, natamad man siya. Sang ulihi, ginpaubrahan siya sang balay para nga manuto man siya nga mangita sang obra. Sa primero, maayo man ang ila pangabuhi, kag ginpatigayon siya sang akon utod nga engineer sa Central para mag-obra. Sang duhana ang ilang nga bata, didto na nagumpisa ang kalbaryo sang akon nga utod. Permi lang hubog kung magpauli ang iya nga bana. Ginapanghaboy niya ang ilang mga pinggan. Kakalabuka lang tita mo, pati ila radyo. Tapos kung may buga sila sa sako, buslutan na niya ang ila salog, agud maula ang bugas. Ti, amo man nga pamulot sang sister ko. Pagkaaga, wala sila sang gamit, kay nagalabuka. Maobra na siya sa aga, pagkahapon hubog, kag kung magsweldo siya, makadto sa sugalan. Daog na siya pero hindi pa magunta, tubtub nga hindi maubos iya kwarta. Mapuli na siya tita, ni 5, wala dala nga kwarta. Pero antes na siya tita magpauli, mabakal gina siya tinapay para dalhon sa iya mga bata. Ay, ti very good man. May bit-bit gina, kay ginabakal yan nga daan, antes siya mag-inom kag magsugal. Para kung maubos iya kwarta, may bit-bit gid siya, bisan paano. Titabi mo, ginasakit siya pa na ang akon nga utod. Kung mag-abot siya nga perdi sa sugal. One time, tita, nagpanago ang akon utod sa amon balay. Ginlagas si kid, kay nagsaka siya sa amon balay. Kag ginpangita ang akon nga utod. Hindi ka man katulog sang iya nga maoy, singgitan sa tunga dalan. Nakabata sila sang 7 kabilog, kag ang mga bata na trauma sa ila amay. Pagkagabi, maabot nga maoy, kay nagasinggitan. Ang ila mga kaingod, natak-an sang iya nga gahod. Pero tita ha, pagkaaga, daw mumoy, daw makaluluoy kung hindi nahubog. Tama, kabuot. Wala man nagahambal. Kung gabi, king of the road siya. Kung aga, beggar of the road. May ka magkungayin ha. Wala siya kuno kadumdum sa nga ginahimo. Tingin hambala namon ng amon sister nga, biyaibla. Pero hindi man siya kahimo, kay naluoy siya. Pero siya, kaluluoy, kay ginahimo siya nga punching bag. Maayo gani, ginagapanahi siya. Siya, yagasagod sa iya kabataan. Kung wala sila sudan, gakadto sa balay, kag mangayo sudan. Ginahatagan man sang amo ni Loy, kay naluoy man siya. Tita sang pag-uso sang korsilyo, ginpasulod siya sang amay ko, ining bayaw ko. Baw, 1 week lang ang hibi-hibi, ya, pangayo patawad. Apang, balik man gihapon sa bisyo. Tita kon ginakastigo niyang akon utod, ang akon bayaw, permi lang ginakastigo sa mga tanod, kinagagamo siya sa binaylihan, nagamaui. Kung ano kuno ang ginahimo mo, himuon man sang iban sa imo. Tita Reg, sang ulihi, nagmasakit siya, tungod sang kastigo sa iya, kag wala na siya nag-inom, kag nakapahuway ang akon utod. Wala man nagdugay, tita, kag napatay siya, kag may nabilin man siya nga pension sa SSS sa akon utod. Ang ilang mga bata, tita, wala gid sang may nakatapos, kay tamad mag-eskwela, pero mabakas man mangita sang obra.
Kag subong, may mga apo na siya, kag matawhay na, nga nagapangabuhi. Kag nagaedad na siya subong, so 76 years old. Pero, nagapanahi man gihapon ang akon nga utod, kay nalingaw siya sa iya nga obra. Siguro tita, will man ni Lord nga mauna ang banan niya napatay para ma-enjoy man niya ang iya nga kabuhi tungod wala sang adlaw nga wala siya gaugtas. Ginasakit kag nagapanago sa sulod sang kampo sang tubo. Nagapaulan kag nagaantos ang katugnaw, kaupod ang iya mga anak. Tungod para sa iya, milagro ang adlaw nga hindi hubog ang iya bana. May isa lang kabisyo nga wala sa bana niya. Amo ang pang-chicks. Paano? Ami maluyag ang chicks, kinagaligid permi sa kaulugbot. Pero antes siya napatay, nagbuot. Wala nagainom, kay may balatian na. Pero wala man siya nagdugay sa balatian, kag napatay. Napatay siya, mga 40 plus siguro tita, about very young pa. Kagkabay, mapatawad man siya ni Lord sang iya nahimo. Proverbs 12:21, nothing bad happens to righteous people, but the wicked have nothing but trouble. Proverbs 15:9, or 15:9, the Lord hates the ways of evil people, but loves those who do what is right. Till here only, tita. God bless. Stay healthy and happy. Enjoy gid ako sa pagpamati sang interview mo kay Biron, ang M16, tita. Halak na pamati si Biron. Thanks. Respectfully yours, Jesusa, San City Proper. Kabay nga nagalamho lang si Biron, ha? Sa iyong mga komento sa iya. But you said nag-enjoy ka sa ating pag-interview sa iya. I'm sure enjoy mo to si Biron. So, ginbato sa iyong mga utod nga physically challenged ang lalaki nga to, of all people, of all men, nga nagkapangleg sa iya, because you said tall, dark, and handsome, although tibala niya na no, nga amo na ang family, mga maoy, and then mga sugarol. But I guess, no, siguro na naluyag ija ang imong nga utod. Kag, that's why, ngagin baliwala niya ang tanan. Pero sa ila, nga pagpangabuhi, ti dira tama na pamatud-an, no, nga wala man sang forever, nga kalisod, because things change, nagalakat man ang panahon, nagaiba-iba man ang mga nagakalatabo sa aton kabuhi, so may mga pagbag-uman. Sad to say lang, no? Nagpamuyong ang iya husband sa nakabatsyag na sang balatian sa iyang lawas. But because sang mga pabudlay niya sang kabuhi, sang imong utod, didto man kag nagtandos ang imong utod. Maskin challenge naman ang iya kaugalingon kung how far she could go sa ilang pagpangabuhi, kag kung ano pa ang kaya niya nga himuon nga hindi mahimo sa iya nga husband because basi kung may depression ang iya nga husband, no, wala lang kita kabalo, that's why nga hindi focused sa pagpaayos ang ilang pagpangabuhi, sa ilang relationship. But as I have said, dira ta manabalaan nga wala man sang forever sa isa ka butang nga malain. So kung hambalang tanan, walang forever sa love. May ara. And siguro yan, no, sa mga malain, may katapusan gid. Kumbaga, may katapusan gid ang tanan, may katapusan gid ang mga pag-antos, may katapusan gid ang tanan nga kabudlay. Kay ti, life is just a cycle. Subong, okay, next time, hindi naman. Next time around, ara ka sa babaw, and next time around also, hindi mo na mabalaan, ato ka nagali, nagsarurot ka na sa dalom. So, it's just the cycle of life, kag depende ina sa aton tanan, no? Kung paano naton nga i-handle, kung paano naton nga i-survive ang aton circumstansya, ang mga sitwasyon sa aton nga kabuhi. And so, after many years of struggles, of sacrifices, of pains, now, enjoying life ang imong sister. And even in her
age nga 76 ha. Earning pa siya ya, kay ti non-stop na yan, no? Ang pagpanahi, kung luyag mo pa yung magpanahi, and especially kung nami mo lang ang imo nga agi sa magpanahi, ang suki mo ya, nagadamo lang na, no? Halin sa mga nanay, kadto sa mga kabataan, maybe sa mga kaapuhan. So, handed down by word of mouth ang kaayo, kag ang katandos sa pagpanahi. And so, that's why, no? Wala nagaka-zero sa mga customers. So, we're very happy para sa imong sister nga nabalaan niya, no? Kung anong iyang strength gali, kung ano siya ka bakod, ano siya ka brave nga klase sang tawo with the kind of life nga iya nga inagyan. So salamat gid sa imo Jesusa sa pag-share diri non-stop sa mga istorya sa imo kabuhi, sa mga tawo nga mga palangga mo sa imo kabuhi. Salamat gid. 32 minutos makalipas ang alas 2, magapanabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imutiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala. Ini malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Paul sang Iloilo. Dear Tita Regine. So wala pa ako makaumpisa sang akon kahapon, naghahatagid ako sa maayong hapon sa imo, kasutran nga katapos ang programa kahapon lamang. This is my third letter, Tita Regine, telling all my trials in my life. My wish before that when I get married, I want only companionship. I don't want to bear a child, if you remember in my previous letter. So, Tita Regine,
My wish was granted by our Lord, and I'm happy for that. But later on, I realized that my married life is not complete without a child. Therefore, nagpa-check up ako, check up diri, check up dito, in order to have a baby. Ang mga ginasugid nga maayo nga ubigay, nakaduan ko na. Ang manughilot nga maayo, nakaduan ko man. Pero, wala gid sang epekto. 10 years later of waiting, one day, na-feel ko nga nagabig ang akon abdomen, nagabugat ang akon pamatsyag, daw feeling pregnant ako tita. Wala nagabot ang akon menstruation for almost 5 months na. Excited gid ako, Tita Regine. Ginsugiran ko ang akon husband, amo man ang akon mga office mates, sila tanan excited. Siling ko sa ila, duha lang ni kabutang, sa laguron o galastuhan. I decided nga magpa-ultrasound. Ginupdan ako sa akon office mate kay gusto niya gid nga siya ang una nga makahibalo kung ako pregnant o hindi. Ang result, may ovarian cyst kuno ako. Kag kun magadako ini, may tendency nga maga-burst ini or magalupok. Ginkulbaan kita ko tita, hindi na ako makatulog sa pamensar lang. Basi malignan pa ini, kag mag-undergo ako sa several tests. Kung ano-ano na lang ang nagasulod sa pensar ko. Nagkato kami sang bana ko sa Leganes, kay Anay Mauring. Kay Mayo man na siya magbulong, kag magpakot sa ginabatsyag mo kuno, gani nagkadto kami. Ang siling niya, ipakuha na lang ina para safe ka. Wala man ako nag-istorya sa akon problema, ang muna dayon iya ginhambal sa akon. The following day, nagpa-check up ako liwat sa akon obigayni, iya ako nga gin-IE, kag may nahikapan siya nga bukol. Iya ako gin-pa-laboratory, ang bukol nagadako na, sang 3 to 4 cm. Gingkulbaan naman ako, Tita Regine, kay kung magsigi ang iya nga pagdako, hinali nga maglupok ini, kag mo-poison ako. Siling sa akong friend sa hospital, pa-schedule ka para anytime, kuwaon ka lang sang ambulance dira sa office mo. Wala ko siya ginpadugay, Tita Regine. Nagpa-schedule na ako sa akong obigayni for operation. Before ako ginsulod sa operating room, nagpray kami nga magpamilya. Pagkatapos, gin-injectionan ako sa nurse along the way to operating room. I asked the nurse, para sa ano ina? She said, "Don't worry ma'am, makabulig ini sa imo." Narelax ang kulba ko tita sang iyang ginsiling. Nagpray ako liwat kay Lord, nga please, buligi ako nga makaluwas ako sa akon nga operation. Ginatugyan ko ang tanan sa imo. Sang-ara na ako sa sulod sang operating room, wala na ako kabatsyag sang kulba. Nagpakadlaw pa ako sa akon kaugalingon, nga siling ko, patay kon patay, total law ay, ara man si Lord ah. Mga 8 hours gid, kag naka-recover ako tita. Ang ginkuha sa akon, fallopian tube, uterus, kag ovary. Balit tabso na gid. Before gali ako ginoperahan, nangabay ako sa akong doctor nga gamayon lang ang abri sa akong abdomen para makasuksok pa ako sang bikini kag ang tahi hipid. Gani, ginresitahan niya ako sang cream basi kuno kon keloidal ako. Special pa ang tape na gingamit. Ibagid man kung kilala mo ang doctor mo kay ang best ang ginahatagid sa imo. Basta when the price is right, of course may discount man. Kinuha na tanan ni Doc kay may mga signs nga hindi naman nami. Kapin pa, naka first stage na ako sang menopausal. Ako man gihapon ang mabudlayan. Ang akong appendix, sigin patanaw ko man kung may diferensya, siling niya okay man, gani ula ko naging pakuha. Binudlayan gid ang akon nga doctor tita. Kayang akon tinai, nagpililit. Iya pa nga gin pang sipad-sipad, hasta nga maplastar ang tanan. Dako gid ang pasalamat ko sa akon doktor. Ginhimo siya ni Lord nga instrumento nga maluwas ako. Kadamo gid nga obigayni ang akon gid pakonsultahan.
puro pa mga babae, apang sa iya gid ako nagtupa nga isa pa siya kalalaki. Wala na ako kabatyag sang kahuya sang among nga time. Later na lang. Pagkatapos ng operation, giresitahan ako sang bulong nga akon pagaimnon. Natingala ako nga daw hindi ako makatindog tadlong. Nagasikutot ako. Kay gali, ang dosage nga ginhatag sa akon manubo. Always abitaas ang ginahatag sa akon family doctor. May ginreseta pagid siya nga pampabata. Mga 2 years man ang akon nga pag-take sa mga bulong para ma-stop ang early old age ko. Ha? Akon man nabatyagan ang sudden hot flashes. Kag madali ako mairitar, normal lang gina sa ni Doc. Gani, gina-adjust ko gid ang akon kaugalingon. Nagakatabo ini tungod kay naga-hormonal imbalance ako tita. Ang operation ko, naga-weather detector. Kung buot mag-ulan, naga-binhod. Ang tanan nga ini, Tita Regine, ginabatan ko sang halog sa akong tagipusoon. I keep on asking sa akong kaugalingon, why nagakatabo ini sa akon? Ginatakos gid siguro ni Lord kung asta gid diin ang akon nga pagtuo sa iya. Sa gihapon, Tita Regine, padayon ang akong pagpangamuyo kay Lord, nga kabay, hindi na ako magmasakit, nga sa punto nga ma-hospitalize gid ako. Wala gid ako nagakalipat sa iya magtawag, magpasalamat, sa tanan nga mga grasya nga iya ginahatag sa akon, kag sa akon pamilya. Nagaedad na ako subong sang 64 years old. Natural lang na, Tita Regine, nga may ginabatsyag na sa kalawasan, may maintenance na ako para sa nerves, kag sa akong bones, may pre-diabetes man ako, kag akon lang gina-control ang akong eating habit. So, hasta na lang diri, Tita Reg. God bless and more power. Stay healthy and safe. Sige hapon, Dimple, sang Iloilo. Well, sa ating pagpangabuhi, our faith is being tested every now and then. But we just pray, no, that every time that our faith is being tested, we just grow more faithful sa atong Ginoo and hold on sa iyang mga promises nga hindi gid niya kita pagpabayaan. And so, sa imo nga naagyan, I am pretty sure thankful ikaw nga nakasurvive ikaw, kag nabalaan mo kung ano gid man, no? And if ever you feel like it was not an answered prayer ang imong ginapangayo nga magka-baby ikaw, pero for sure may iban nga mga plano ang Ginoo para sa imo. And sigurado ako, if you just find meaning sa tanan nga mga ginapag-go through niya sa imo, you would only be thankful. Kag ang imo nga faith mas mangin mataas lang gid, and at the same time ang tanan nga mga cares of life, mga burdens of life, you simply have to surrender sa aton nga Ginoo, because you know na without Him you can do nothing. So hindi bala, that's why you're good now. And kumbaga sa mga naagyan mo nga ato, ginpabatyagin lang sa imo nga ara siya at all times sa imo nga kabuhi, kag make the most out of it and make the most out of the life ng ginhatag niya sa imo with all the twists and turns, mga ups and downs, carry yan. So thank you so much, Gid, sa imo pag-share diri sa amon, Dimple, sang Iloilo. 45 minutos makalipas ang 2:00, magapanambalik ang KLP pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante nga mga pahanamdom. Kuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water.
Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa Letter this time from the youngest letter sender sa KLP. Sino? Siyempre, si Lola Amparihing. Magandang hapon sa inyo lahat dyan sa Bombo Radyo, sa mga masisipag makinig sa makawiwili na programa at nawiwilihan ko man ang boses. Ngayong araw, medyo mabuti na aking health, kaya napisa na naman ako nga mas sulat sa aking experiences. My dearest Tita Regine. Ang akong luyag i-share sa imo karon parte naman sa ibang admirers ko. So teenager pa lang ako. Siguro kung hindi lang ako malipat, ang iban na share ko na sa imo. Madamo pa ako nadumduman subong, kag luyag ko naman i-share sa imo. Tita, madamo sa ila, pero wala gid ako sa ila nagsapak, tungod nga ang permi nagasulod sa ulo ko nga mag-eskwela, hasta makatapos, kag makatrabaho. Tungod nga wala na kami tatay, kag isa lang si nanay ang nagabakas para makakaon, kag makaeskwela man ang akon mga uton. Abi mo tita, mga admirers ko sa una, mga mabuot man, mga gwapo, kag mga mapisan. Sa isip ko tita, sadto, medyo may kaunting pagtingin man ako sa kanila na nanggaling sa akin. Pero nagapangibabaw sa utak ko ang makatapos pagtuon. Amo na gani tita, bisan isa lang sa ila, wala gid ako so naluyagan o naging nobyo-nobyo. Ang isa sa ila tita nga hindi ko malipatan, ang permi nagapamasyal sa akon balay sadto. Mabuot, gwapo, kag mapisan. Tuwing umaga sadto, makita ko nga nagapanglabas sa bubon malapit sa amon balay. Pagkahapon, pamasyal naman sa akon. Siling bisan hindi ako magsapak o magsugilanon sa iya, okay lang. Maayo na ko nung iya pamatsyag, basta makita lang niya ako. Sobra gid ang iya nga luyag kuno sa akon, sa balita sa iya mga abyan. Tita na dumduman ko, nga nagihipos lang na siya kung kaisa, ti do naluoy man ako sa iya magtulok-tulok. Duha man na sila nga magutod nga lalaki, pero ang iya magulang, may asawa na nga teacher man. Kaya ang utod niya, isa man ka school principal sadto sa isa ka banwa, sa Kabatuan. Wala sila anak,
kag nagustuhan niya nga ako ang pangasawon sa iya nga utod. Tita nadumduman ko nga way back sa 1957, graduating na ako sa CPC. May dako nga sunog sa Iloilo City. Ang akon boarding house nasunog man sadto. Ang admirer ko nga ini, amo pa ang nagapakadto pakari, dala sang teras, bangko, kag kung ano-ano pa. Malapit man lang ang ilabalay sa Kalye Halandoni. Ang amon tent nga ginpasad sa mga Boy Scouts sa Quezon, ara sa Quezon Mabini. Kag abi mo tita, tanan-tanan nga kinahanglanon namon, iya gina-provide o ginabulig sa amon. Siguro 2 or 3 days kami sa tent, kag ang admirer ko nga ini, halos wala man nagahalin. Dako gid ang bulig niya sa amon sadto. Medyo tunaluoy man ako sa iya. Pag graduation day namon, may dala siya sa akon nga bouquet of roses. Dako man ang akon nga kaluoy sa iya. Ang masubo tita, kay pag-graduate ko, naka-teach ako dayon sa Sara, 102 kilometers from the city of Iloilo. Halin sadto, wala na gid kami nakitaay, bisan ka isa lang. Isang ulihi, nabalitaan ko na lang nga nagpasimpalad sa Baguio City, kag nakaobra ko na siya dito. Wala gid ka pa uli diri. Kag sang ulihi, nabalitaan ko nga nakapangasawa siya sang taga didto sa Baguio. Tita, hindi ko man malipatan ang mga bulig niya sa akon, ilabi na sang nasunugan ako. Nadumduman ko nga siling niya sa akon sa una, ang paring, siguro wala ka sang luyag sa akon, kay wala ako obra. Naghipos lang ako, kay medyo naluoy man ako. To tell you frankly, tita, tanan sila mga mabuot man, kag mga gwapo man. Nga siling ko gani, may kaunting pagtingin man ako sa ila. Amo na gani, tita, ang swerte sang tao, hindi mahibaluan. Nagaabot lang nga hindi ginapaabot. Hoping against hope. It's all God's will. Happy na happy man ako sa akon nga nangin husband. Mapisan, caring, thoughtful, and loving. Ugaling, very jealous. Nga hindi siya luyag magsugilanon ka sa mga lalaki. Gusto niya, pauli ka dayon, nga hindi magpanghapit-hapit. Very intelligent siya. Bisan ano-ano lang nga balasahon, basahon niya dayon. Ang amon shelves o cabinet sadto, pulos lang libro, kag kung ano lang nga mga balasahon. Tama ka, wide reader. Tita, siling ko sa iya, the walking dictionary ka. There are times, Tita Regine, nga may ipamangkot ako sa iya. Siling niya, maestra ka, kung nagapamangkot ka pa sa akon. Sang buhi pang akon bana, hindi ko gid malipatan, tita. Nga bisan wala siya ka-prepare, or rather instant, ang pagtawag sa amon mayor sadto, abtik mo mag-prepare kag mag-deliver dayon sa iyang speech. Tama abi siya, tita, ka wide reader. Gabi na siya katulugan sang basa nga basa. Bisan hating gabi, nagaukay pa siya sang dictionary. Tita kong brown out, nagabasa man gyapon, bisan kingki lang ang suga. Pag-atake sa iya sang high blood, wala gid maumpawi. Kag kinuha gid ni Lord after 2 months and 4 days sa hospital. Bala mo tita, hindi gid siya magpa-doktor, nga naga-self-medication lang. Siling ko gani, nga tanan nga doktor diri sa aton, friends mo. Pero wala gid siya nagpamati sa ako. Tita, medyo malaba na ang akong nga sulat, so I have to close now with my love, kisses, and prayers to you and all of the listeners. Good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Amparin. And syempre, may poem si Lola, always para sa aton. Ang tigulo, wastong pag-uugali. Itanim palagi sa utak natin ang wastong pag-uugali. Ang ugali ay higit pa sa dunong at yaman.
Masaya ang damdamin kung nagbabatian, hindi manakaw ang kabutihan kailanman. Kung may hirap, may ginhawa. Huwag hihinto ang dasal sa may kapal. Ang grasya darating at ang kasiyahan. Ang mahal na Diyos nandyan kahit saan. Ang buhay ay hiram lamang. May malungkot, may masaya. Ugaliin palagi ang kabutihan. Bigla lang darating ang kaligayahan. Ang kamalian ay sa tao lamang, pagpapaumanhin ay sa Diyos natin, sisikapin palagi ang bukas. Balang araw, darating ang kaunlaran. Huwag maging inggitin, sanayin ang wastong pag-uugali. Kung nagtitiis at naghihirap, kasiyahan, katahimikan ay madatnan. Ang taong palakaibigan, marami ang kasiyahan at bumabati. Tutulungan ka kung nangangailangan, maging matiwasay ang kalooban. Tita Regine, maraming salamat sa pagbasa mo. Again, Lola Amparing. Lola Amparing, I'm very happy, Gid, knowing that you're feeling much better now than the previous days. I hope fully recovered ka na, Gid. Feeling ko, because may baton ako kagina, 3 letters naman coming from you. So that means the kondisyon na naman liwat si Lola Amparing para nga magsulat sa makasaysayan to be shared diri sa KLP. Sige basta take a lot of ingat always and take care of your health, take care of yourself. Thank you, Gid. Manog 94 na si Lola this coming April. Sige, Lola Amparing, salamat gidiwat sa imong gin-share diri sa KLP and paabuta lang atong ipagbasa sang iban mo pa ng mga gin-share diri sa aton. Magapanubalik ang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos lang gayad sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings. Wala natin dira na especially ang mga nagabantay sa Tiangge, mga security guards, nga most of the time, no, kung wala man lang sang may nagabakal, kag free man lang kamo, delikati nga mag-share man sa inyong mga istorya diri sa kahapon naman program because I know kayang-kaya nyo gid na nga magpadalaman and becoming a part sa sini nga pala tuntunan. So pisani pong kui in your free time ara lang da may ballpen ka lang da, may papel ka lang da. So kung may gabakal, entertain na may gabakal and then kung may ginapaobra no sa mga secure naton sige obra kon pero kung do medyo turotawhay natin is that sulat sa inyong mga istorya kag sa iban pa everyone out there. The invitation is open sa tanan-tanan na magpakigbahin man sa inyong mga istorya diri sa kahapon namang program and share us inspirations kag tanan nga mga
kaayuhan sa pagpangabuhi nga pwede gid nato no nga makuha base sa inyo nga mga inagyan man sa kabuhi mangin giya man nato nina. So i-share ang inyong mga istorya, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat, pwedeng gid, and then ipadala nyo na either personally i-hand in diri sa aton nga Mama Guard sa dalom sa Sky City Tower or pwede nga ipadala sa kahapon namang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon na natin buwas sa pag-enjoy sa tagsa-tagsa, ilabinagid sa mga istorya nga ginapalabot diri sa kahapon namang program. Salamat gid for your time and for your presence, especially for your stories. Sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon namang program. Balikay kita po. Salamat gid. Good afternoon and God bless.